Bintana sa isa ka modernized jeepney buka matapos ginlampusan sa botelya sa anay passenger assistance officer. Si Julius Bilacaol nakatuto. Naabdan sa news team nga nagapablatter sa Police Station 9 sa distrito sang Haro ang pila ka mga empleyado sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative o Conmits Coop. Kaundan sang ila reklamo ang pagkabukas ng bintana sang isa nila ka unit bangon sa paglampos ang botelya sang isa Manila ka anay kaupod sa obra kahapon sang aga. Ang suspect ang ginkilala kay Barry Lacuesta, anay passenger assistance officer sa kooperatiba. Sunod sa driver nga si Christopher, nagpapara ang suspect sa Haro Plaza nga may bitbit nga botelya sa makahulubong nga ilimnon. Sang nakasaka na, ginpahog sini ang driver nga buko ng ulo kag bunon. Pagpanaog sini, ginkakibot ni Christopher ang paglampos sini sang botelya sa bintana. Marang ko magwa. Ingilagas ako sa mga litro na bala, ipokpok kaya ka windshield ang sa tabaka ko sa palibot. Naging bakol ang kwan si buka. Magluwas kay Christopher, ginpaparahan man kuno sa suspect kag ginpahog nga halitan ang duha pagid ka driver sang kooperatiba. Miyerkules ang kaagahon, nagwild kuno sa ila boarding house sa Leganés ang suspect. Gani ginpagway ni sa Tagiya. Apang wala sila naglaom nga magapadayon ng minaoy sini tubtob kahapon nga adlaw. Enero 31 sa nagresign sa obra si Barry. May impormasyon nga iyay ni kinimo bangon siya kapaslawan nga magsumiter sa mga clearance nga kinahanglan siya trabaho. Apang ginpanginwala naman ini sang tagdumalahan sang Meets Coop. Maayo kuno ang record sini bilang empleyado. Desidido naman ang kooperatiba nga ipasabat sa iya ang kahalitan sa ila salakyan. Ang iyang naging damage sa amon salakyan, di ma-charge kami da iya sa iya. Plano nga ipatawag sa Meets Coop ang suspect nga wala pa nakapakita sa karon. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.